Sa ato na nga balita sa hinampang nakuha sang Pinoy boxer nga si Janril Casimero ang technical knockout victory matapos gintumbang kasumpong sining Mexicano nga si former world title challenger Luis Nery. Sa unang round pa lang gintumba na ni Casimero si Nery kag ginsundan ini sa ikaduwa kay ikatatlo nga rounds. Pag-abot sa ikapat nga round dito na dalayon nga gin pahurea di Casimero ang Mexican boxer. Suno saya mabasko nga kontra si Nery rason nga yagid nga ginakalipay nga napiyade nga ini. Sa subong mayara na sang 36 kadaog, 5 ka piyade kag isa ka draw nga may 25 knockout si Casimero. May 37 kadaog kag 3 naman ka piyade si Nery. Ang mga awayang ginpadigayon sa Aichi Sky Expo sa Nagoya, Japan.